Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. Maying gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo kita sang panahon sa aton nga linya. We have Sir Dave Cuahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayad na gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi man si Sir Bry kag sa tanan tagpalamati sa sinyesasyon. So, yaring ato lakat sang panahon, Enero 30 to 2020. Northeast monsoon padayon nga nag-apekto sa Luzon. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, subong man sa Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora kag Quezon, makaagom sa magal-umo na kalangitan kag ginipgopdan sang light rains tuga sang Northeast monsoon. Ang Metro Manila kay iban nga bahin sang Luzon, maka-eksperyensya naman sa kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan kag ginipgopdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dalaman sang Northeast monsoon. Ang Visayas kag Mindanao makaagom sa magal-umo na kalangitan kag ginipgopdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental alikip na syudad sang Bacolod maka-eksperyensya man sang kasarangan nga panahon los malagi nga pagumguom ginipgopdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may pagmulumadlos nga huyop sang hangin nagikan sa naminhan na silangan naga-impluwensya sa kabusan sang probinsya. So kadagatan sang probinsya mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Sir Bry. Karami, Sir Dave, kay since pag-start na ton sining 2020, ang lakat sang panahon daw katawhagid pero ginbuslan kita sa mga nagakahangawa gid kita suwong ining coronavirus, Sir Dave, Gani man, Sir Bry. Oo, so ang lakat sang panahon daw nakalampuwas kita pero mas daw lala pag ining sitwasyon suwong. Gani man. Anyway, Sir Dave, salamat mayong gabi. Thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi. Yes, sir. Salamat. Thank you, sir.
Matawhay gid palibot naton diri sa Bacolod, Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas kung lakat sang panahon ang paghahambalan. Action firing line. Pero ti sa mga utod naton dira nga nagapuyo sa igad sang baybay sa kalom sang taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action Brian Morden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Subo nga adlaw mga kaaksyon, yari na kita sa Huwebes, Enero 29 o kon 30, 2020. And naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita man ka mo to kay makamonitor man, makabasa pa. Action firing line. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. And sa mga texters naton, kung ano mga issues naton for tonight, hatagin nyo lang sa opinion ba't nakafocus kita siring kulol ba ang iyang coronavirus. And i-text nilang dira sa 0938-225-5017. Action Brian Morden. Action firing line. On board na, inis Action Brian Morden of the night kita tubtob las 9 tak na sininga gabi. Sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang gabi. Nadumduman nyo kagabi makaaksyon itong pulis nga ginpapanaoga na sang warrant of arrest pero tinakapian sa gilayon nga si Police Corporal Romnick Ace and Pacificar sa Sirimat Tinion disarmado na ini siya kag floating status matapos ini siya ang involved sa pagpangluthang last year dira sa Banwa sang Hinibaran kag Pontevedra. Ini siya karon nagtinerna dira sa may holding center, nag-report mangyapon while ongoing iya ang pag-imbestigar sa iya sining kaso kriminal kag administratibo. Sa iban nga balita makaaksyon halong gid gihapon sa pagbiyahe sa Dalanon, isa ka motorsiklo iya dinalasa sang van didto sa Pontevedra kini sa ga-drive sa motor patay. Samtang priso ka nakapalagyo sa siyudad sang Sagay kon Sagay PNP nadakpan diri sa Bacolod sa Police Station number 3 mga kaaksyon. I-check taman karon ang mga allegations sang progresibong grupo dito sa syudad sang Kabankalan nga may nagalaptat to kuno nga mga flyers nga nagapangguba sa ila sining nga mga ngalan labi na gid sa mga lideres sining mga progresibong grupo. Ang ginatudlo diri ang nagapalapta sining mga flyers kuno ang Philippine Army. Samtang sa provincial capital nga balita, mga job order sa District Hospital sang Negros Occidental hindi na pag-i-hire agod mangin casual o kon permanente. Disgrasya gid. Samtang win-win solution luyag ni Governor Lacson sa nagakapierding Negros First Cyber Center at iway naging man mahimo tadra ko ni hatagan na lang sang solusyon nga nagkalapirdi iniman mismanage sinong hikotar siring nga ang way iya nagakwanhaw way ginansya mas nagkalapirdihaw. Sa Bacolod City Hall makaaksyon nga balita, Councilor Gamboa ginaduso ang fact-finding committee nga mag-imbestigar sang kontrobersyal nga Talawaan Tower, Halandumon Tower. Kaladlawan Tower ning tawag ko ron nila sa Bacolod ko na mo. Aber belang tawon tabi si Councilor Gamboa abi. Remember Councilor, you are the only one Councilor against the 14. Basi magkalausmod ikaw. Bira po ba, bili ba ko bi Councilor? Kabalo ko ya sa imo nga ability. Action firing line. 1 versus 14. Ano pag tinapungulay, hindi ka na puluton, Action JM man. Galing kiti, kwa niya, hindi nita pungulay, kinaalam na diya. Nantawon tagid abe, naanamo na. Kay nga aman, 14-0 gid. Subong, sinong dalaganan mo nga mangkuton, wa. May laki si Councilor Gamboa do, gapanikad pa wa. Bisan ka, kunga mang kisa. Action firing line. Sa iban nga balita mag-aksyon sa lokal, syudad, back to zero sa pagpatuman sa no collection, no segregation policy. Sini nga tuig, nga back to zero, ha? Action JM, nga nakumpisa na kamo, ha? Duway pa man? Action firing line. Haliso na daw zero man, duway man to kumpisa pa?
Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 6:49 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ugtas na maning palakanon, tadi mo, gapamati, subong tawo nila, day bonggo ining ulo ya, text di Blackron kay tumbuyon ta naman kaliwat. Kadlaw lang ta, pero Rio, ang seryoso nga balita, subong diri sa Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Firing Line. Pakaronan ko na, may mga balita nasyonal magkaksyon, duwa ka mga minor de edado, nagkaladakpan iya. Ano yung sitwasyon siniman? 16 anyos nga lalaki, 14 anyos nga babayi, nadakpan sa nabotaso, nagabitbit sang 2.7 million pesos nga illegal nga droga. Ay na nga sitwasyon, abi nila gano kay minor sila, daw hindi sila magdakpon ka pulis. Kag hindi sila mapriso, butang na sila to kundi ni butang da sa DSWD. O, kiti 16 kag 14. Samtang, dako-dako man niya ka 23 anyos manong nga si Sultan. Ano ni ngalan niya? Si Umair Sultan. Sa Caloocan naman niya, 4.6 million pesos nga ginapatihan siya mo. Imagine mo na, sa isa kadlaw, mga 8 million pesos iya ang nagkaladakpan sang otoridad dito sa Luzon area. Aksyon Firing Line. Sa ibang nga balita sa national makaksyon, I don't know kung maka-stop ni siya. Stop. Sabi ko na stop. Kay ang FBI o kon Federal Bureau of Investigation dito sa Amerika naglusob kag nagdakop sang tatlo ka mga lidereso sang Kingdom of Jesus Christ nga ginapamunuan ni Pastor Apollo Kibuloy dito sa Los Angeles, California, Amerika makaksyon. Ang kaso sining tatlo, human trafficking. Ay gali. Dakop sila nga tatlo ho. Tiyambal sang Malacanang, way matada labot kiti may kaso ginman sila ti pamatud-an ina. Si Kibuloy makaksyon kumadumduman nagligad nga 2018 makadto ni siya tani sa Amerika. May bitbit si Action JM nga bag na dako-dako. Abi mong unod hindi bayo kundi tuman kadamo nga kwarta. Tigin balabagan to siya nga hindi makasulod sa Amerika. Subong ang tatlo ya kalideres dito pinangdakop sang FBI. Nantawan tarebi ko nung result sini. Kilala naman kamor kay Kibuloy na nagpasikat nga nagpauntat sang Linog sa Mindanao. Stop. Sabi ko na stop. Action Firing Line. Siya man naghambal nga himuon niya kuno 5 kapiso sang kilo sang kalamay. Dotayog di siya nga tao kung kaisang ligi pastor bla. May pamati pa ni siya na. Sa iban nga balita makaksyon, diri kita tutok sa wagabi sa coronavirus. Every night ginatutukan tagid ini si Bulkan Taal subong na nadula ang isyo kag ang balita sa Bulkan Taal. Pero kagina to may pinangganoy to mga otoridad ta kay mga dungulis to nga mga pumuluyo nga hindi sila pwede makasulod dira nagsinulod man to sila gyapon. Sulitod ta kung magkalalukpan kung maglupok si Taal kag magkalatabunan ini sila, gobyerno naman ang basulon. Pero sang ginasaway sila sa gobyerno, hindi mamati. Pinoy gidho. Action Firing Line. Pero dili kita tutok makaksyon sa sa coronavirus. Because sining gabi mga kaksyon o kung sining hapon, gina-confirm iya sang Department of Health o kung DOH sa pagpanguna mismo ni Health Secretary iya, Francisco Duque III, ang pagkonfirmar sang isa ka Chinese national nga nagaedad sang 38 anyos nga inisya mga kaksyon ang sigurado gid nga may ara sang coronavirus. Ining nasambit iya nga Chinese national nga na-confine sa isa ka hospital didto iya sa Metro Manila mga kaksyon. Sa sining nga mga tinion. Action Firing Line. Ang pinakauna iyang balatian o pinakauna nga gin-confirm halin pa sa nagligad nga adlaw nga ginabantayan sang tanan bangod may ara sang pila ka mga persons under investigation. So sa hininga hapon si Duque mismo nagpapriskon kag ginsugid niya sa katapo sang media para mahibalaan sang bugos nga Pilipinas nga may ara sang isa nga confirm nga may ara sang coronavirus. 2019 novel coronavirus. Si Duque na lang ipa-explain karon ko abi para at least kompleto pagin.
today, the DOH is confirming that Daligid lang kay plastar ko lang liwat mag-aksyon ha. Dili na lang ko maagi sa piyakwa para masigurado nga ton sini pagpabati sa inyo mag-aksyon. beginning yesterday. And today, the DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV after her lab results arrived today from the Victorian Infectious Disease Reference Laboratory in Melbourne, Australia. The DOH, however, continues to guarantee the public that all necessary precautionary measures are being taken to halt the spread of the virus. The confirmed case arrived in the Philippines from Wuhan, China, via Hong Kong last January 21, 2020. The patient sought consult and was admitted in one of the country's government hospitals last January 25 after experiencing mild cough. She is currently asymptomatic. So let me repeat. She is currently asymptomatic, which means she has no fever, and no other signs and symptoms suggesting illness at this point. I assure that the public that the DOH is on top of this evolving situation. We were able to detect the first confirmed case because of our strong surveillance system, close coordination with the World Health Organization and other national agencies, and the utilization of DOH's decision tool or the evaluation assessment tool. We are working closely with the hospital where the patient is admitted and have activated the incident command system of the said hospital for appropriate management, specifically on infection control, case management, and containment. We are also implementing measures to protect the health staff providing care to these patients. DOH is also in close coordination with the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, or EID, which includes representatives of the Departments of Foreign Affairs, DFA, the DILG, Interior and Local Government, the Department of Justice, the Department of Labor and Employment, the Department of Tourism, the Department of Transportation, as well as the Department of Information and Communications Technology, or DICT. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Inyo nabatian mag-aksyon si Health Secretary Francisco Duque III sa pag-confirm sining isa iya ka Chinese national nga nagedad sa 38 anyos gikan dito sa China mismo. Naglabay pa siya sa Hong Kong last January 21 mga kaksyon. Nagpa-confine sa tong Enero 25 no? Sa nagligad gid lamang Sabado sa isa ka hospital, ginbutang sa isolation, gin-check, kay do ka mild malang sang iya sinig na batsyag, ubo, mga kaksyon. Why sang sign sang coronavirus, ining nasambit, ya wala sang hilanat, pero ang result sang laboratorio, nga halin dito iya sa Australia mismo, nag-confirm nga ni siya nagasapre, o kung nagasuffer ginman, sang ginatawag nga coronavirus. So, may ara pa subong sang 29. And doon ko nalakip ini siya sa 29 nga persons under investigation nga ginapaydalon man subong sa quarantine. In fact, ara karon sa heightened alert ang aton sa ni nga mga otoridad. Ining 38 anyos before nagpa-confine dito iya sa Metro Manila, nakalabot na ni siya galio sa probinsya sang Cebu. Kag nakakadto naman siya mga kaksyon sa syudad sang Dumaguete, kay isa ini siya ang iya sining visa na butang nga turista ini siya. So nakalabot siya diri sa Negros Island.
pero dito lang sa Negros Oriental, mga kaaksyon. Action firing line. So maning natutukan karon sa aton sa Department of Health kag kadamo na sa mga precautions nga ginahimo, pero kadamo man gihapon sang mga kritisar sa aton gobyerno kay ang Hong Kong nag-lockdown o kung nag-ban na sa pagsulod sa mga halin sa China mismo nga mga flights kag kung ano pa nga mga biyahe dito. Ang Russia nag-shutdown naman sang border nila kag iban pa nga pungsod, but ang Pilipinas iya daw gina-welcome gihapon ang mga nagasinulod nga mga Chinese nationals diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Amo na makaksyon niya nga ginakritisar gyapon ti may isa na ta confirm. Suwong pata siguro magsinala-sala ti enough na ni gurong isa nga dapat i-stop anay. Stop anay ang pagpasulod sa mga Chinese national kag iban pa nga mga foreigner diri sa pungsod Pilipinas bisan din man halin nga pungsod aber. Kay para sigurado gid, ano? Si Senador Ralph Ricto Magkaksyon nagpalayag na nga kung pwede ibawal ang mga Chinese national, no? Ibawal na ang cross-border travel. Suro iya kay Ricto, siya di tanan ni pagpadugayon pa. Kag ipaathag na ton sa mga Chinese national nga ang pagbawal sa ilang nga nagsulod or makasulod sa Pilipinas hindi isa ka diskriminasyon, kundi ini bangod sa data subong nga balatian sining coronavirus nga ini. Samo na ni nga problema subong may isa pa ya ka kongresista iya nga nagpakadlaw sa Kongreso Action Ed, no? Sa kadamuon sang pwede mahimo ang iya nagpasar sang House Bill 921 nga hindi tanay magkamustahanay. Ang sign of respect, ang sign of hi and hello, ipaagita lang sa pagbutang sang aton tuo nga kamot sa dughan naton. Prangkang istorya, Action Eden, ang iyan nga House Bill, may giniya pulos ya. Prangka ng istorya, bisa makabati pa ni si Bayani Fernando sa akon, prangkang istorya niya pulos. Ay, bot lang. Do di ko kensindi, kadamo sang pwede himuon nga mas makabulig sa aton, no? Siyempre ka mo na magkamustahan na ida sa may mga magnobya na sumong hindi na ka magbiso-beso. Hindi do di man pwede, no? Ang ginakulbaan malandri mga kaksyon na may mga history travel malang mo halin sa China kag iban nga pungsod. Ang malang ginakulbaan diri, ano? So subong todo monitor gyapon ang aton siri nga DOH. May ara sang pila ka mga ang di man na mentiondihan nga si bayan mo na representative Sarati, Carlos Sarati, iya. Damayara siya pabor gyapon nga pasudlon diri ang mga Chinese national. Siya kay daw may mga discrimination kita kon sagit islak bawal di. Di kon si Ricto naman senador hambal niya, sa pathag na lang sila nga ti amo nga katabo subong. Si Sarati naman niya, si check talang sila todo pasudlon talang sila gyapon is pungsod Pilipinas. Action firing line. Pero ang ginasinggitan sang tanan subong makaksyon nga dapat i-lockdown ng anay or i-ban ng anay, i-shutdown ng anay ang border, hindi anay magpasulod sa mga foreign national, most likely halin dito sa pungsod China. Kung ano pa dira mga pwede ma-prevent kag ma-avoid or malikawan tining pagduging kag pagdamo sining coronavirus mga kaaksyon. Ang pinaka-latest subong nga didto iya sa China, imagine mo kahapon mga 130 plus lang tong ginmention ko sa inyo nga nagkalamatay. Subong niya ara na sa masobra 170 mga kaaksyon. Action firing line. Didi within sa isa kaadlaw, halos 40 yung kalamatay mo. Kung matuod ni ang nagalagaw nga video, Action Eden, kita kanisang video subong. Sa isa ka lugar to sa China, yung nagahililigda sila sa isa ka kwarto to, nga nagasininggitan, lunsay may mga balatian to nagabatsyag sang coronavirus. Action firing line. Pero base drawing maniblaw, dito sa Thailand may rasang 14 nga kaso sa sining infection. Sa Hong Kong may pulo, sa US, Taiwan, Australia kag Macau may tagli-5, Singapore, South Korea kag Malaysia may rasang tag-4, Japan 11, ang France may 5, Germany may 4, Canada may rasang 3, Vietnam 2,
Nepal, kag Cambodia, pati na ang United Arab Emirates, maratag isa mga kaksyon. Ang naka-record man sa Taiwan, Germany, Vietnam, Japan involved patients who had not been to China. Why nakakadto sa China? Na? So far dito, why? So, diri lang mga lugar ngin mention ko sa inyo, amo ni mga lugar subo nga may mga kaso. Ang pungsod Pilipinas, maybe, ma-include na kita kay gin-confirm naton ining isa today. Action Firing Line. May gin-include, may gin-pasulod na kita nga may isa diri nga confirm sining nasambit yang baletian mga kaksyon. Diri sa aton nga pagpangalagad sa mga gabi, ang DOH diri sa Region 6 mga kaksyon, i-check naton kon Action Eden, kon kumusta ang ila nangin preparasyon naman subong. Kay ti kahapon, wala pa to sang isa nga na-confirm. Subong, may ara na isa, although nga ti ato lang niya dito sa Luzon area, dito sa Metro Manila, pero I am pretty sure nga may mga precautions na subong nga ginahimo, may mga preventions na. May mga ara na sa mga direktiba, halin sa central office mismo sang DOH, kung ano ini ang gusto naton hibaluon subong nga gabi. Action Firing Line. Para nga makasigurado gid kita. Sigurado gid kita sang aton sini sitwasyon diri man sa Western Visayas mga kaksyon. Online sa Firing Line. Ang aton suki sa sini nga mga sinimana si Dr. Mary Jane Juanico sang Region 6. Ma'am, good evening. Hello, Doc. Hello, yes, hello, good evening no, sa tanang tagpalamati sa Action Radio. Yes, ma'am, live kita karon again diri sa Action Radio Bacolod Action Firing Line. Ma'am, may gin-confirm na si Health Secretary Duque III, isa ka Chinese national. So far, ma'am, because of this, ano subong ang status sa aton sining DOH diri sa Region 6, although nga layo diri sa aton, ma'am? No, yes, as of this time, Action Radio, Martel. Action Brian, mama. Action Brian, no, currently, as of this time, no, we only have one person under monitoring. No, ang na-mention na kanina sa aton nga previous nga mga press conferences, nga tatlo ka person under investigations were already all negative. And as of this time, no coronavirus kita diri, no confirmed coronavirus kita diri sa Western Visayas. Okay. So, apisar nga may ara na sang confirm dito ya sa Metro Manila. So far kita diri, ma'am, anong ma-advise naton sa publiko sa Western Visayas, ma'am? Yes, no, ang panugyan gyapon sa ating Department of Health nga halin man sa pinuno naton nga si Secretary Duque, no, self-prevention man gyapon or self-protection kita gyapon. Intensify gid ang surveillance nga ginaobra subong sang bilog nga departamento sa Department of Health, and even kita diri sa Regional Office 6 nagatingwa gid nga ang tanan nga kaso ma-detected naton in coordination with our partner nga mga agencies like ang aton nga Bureau of Quarantine. And now gina-emphasize lang gid naton sa aton nga general public naton to remain calm but be vigilant, no, kay as of now hindi na kita kabalo kung sino ang mga posible nga mag-manifest sa mga symptoms. So ang the only best way gid nga ma-prevent naton ang paglapta is to ang aton nga kaugalingon maproteksyonan gid naton paagi sa frequent nga hand washing, pag-observe sa mga proper cough etiquette, kag ang pag-maintain sa aton nga healthy lifestyle. So it was emphasized by our Secretary of Health that we should drink lots of water and magkaon sa mga nutritious nga mga pagkaon. I see. Okay. Mayara kita diri mga seaports, of course, ka mga airports, kung ano pa dira. Ang DOH, ma'am, anong advice sa sining sa management, ma'am, sini? So ang aton nga general advice gid sa mga travelers naton, no, regardless kung diin ka subong naghalin nga mga area, but most specifically kung halin ka sa mga probinsya sang China, we have to fill up, no, ang aton nga health declaration card, and aton nga pag self-quarantine, no, kung may mga possible exposure kita sa mga known or close contact sa mga confirmed cases naton sa aton nga novel coronavirus. And kung ang aton mga traveler nag-manifest ang
sintomas sang hilanat no more than 38 degree Mhm. o kung may kaupod nga ubukag sipon, mahimo sila magpalapit sa aton nga mga health facilities for further investigation. Mhm. Ang DOH, ma'am, may mga tao nga gin-assign na sa mga airport, ma'am? So ang aton nga pag-divide no sa aton nga mga task no, ang Bureau of Quarantine as ang aton nga first line of nagabantay gid sa aton nga mga ports natin, especially kung di may mga international flights kita. Okay, amo man ang ginahulat man sang kadamaan subong kiti. Ang halos subong gusto makabalo kung may ara sang personnel labi na gid diri sa aton na ang grabe nga bantayanay subong dito sa Metro Manila. That's why diri nga pamangkot man sila kung may ari man ayhan bala diri sa aton sa Western Visayas. So confirm may ara kita sang mga tao diri, ma'am. So as of this time no, ang the Bureau of Quarantine is on the lead no para nga mag-heighten ang ilang case detection and surveillance upon entry sa aton nga mga travelers natin. Okay, ma'am, may mga schools kita nga ginapanagyahan sa mga inablang mga Chinese schools, no? Anong advice sa DOH diri ba kung isa may mga students sila bing nagapadulong dito sa China sa pag further study pagin sa ila sining ginatun-an dira, may ari kamo sini, ma'am, kung paano ini? So ang standard natin subong kay wala man kita sang mga travel ban no nga declaration pa Gani, as oo. of this time. Mhm. Oo. When kung magbalik sila diri sa Philippines o kung magbalik na sila sa mga respective nila nga mga kabanwahanan, the same protocol no pag-abot na nila sa aton nga mga airports, they have to fill up ang aton nga health declaration card and identify nila ang mga kundi ng next nila nga mga travel itinerary. So if may ara sila pagduda kung naka close contact sila sa mga known nga confirmed cases naton, so they are advised to go for a home quarantine for at least 14 days. So amo ni ang ginatulok naton nga time period from the time of the last contact nga mag-develop sa mga posible nga mga simptoma sang hilanat kag ubukag sipon. Kabay pa no nga wala lang gid no. Pero ma'am, sa DOH subong tanan nga mga hospital sang publiko nga hospital, ano ma'am, anong advice ang aton sining central office, ma'am? So ang aton nga regional office 6 no diri sa Western Visayas, we have already declared ang aton code white alert just to inform all our health personnel no sa mga health facilities naton to be on their toes no sa pag expect no nga may mga posible nga mga kaso sang flu-like symptoms nga magpakonsulta sa ila. We just have to be worrying nga hindi tanan nga nagahilanat ubos sipon automatically kaso dayon sang Yes. coronavirus because madamo sang iban nga mga viruses pa o kon even mga bacteria nga pwede magkausa man sang ubo hilanat kag sipon. So hindi man kita makakonclude dayon. That's why we place patients, especially those nga may simptomas ang hilanat ubos sipon, kag may travel history from any provinces of China or known nga history sang contact with a confirmed case, amo ni sila ang mga gina-identify natin nga mga persons under investigation. I see, at least klaruhan naton, ma'am. May isa na taka-confirm. Ano alarming ini ara tagyapon sa matawag daton na hindi lang ta magpanic nor it's normal, ano nga situation sa mong, ma'am? So as of this time no, we are encourage kid nato ng ating publiko nga maging kalmado lang gid kita gyapon but be very vigilant because wala man kita nagahambal 100% nga ang ini nga kagaw wala gid nakasulod diri sa aton sa rehiyon. Yes. But as of this time, wala kami sa Department of Health Regional Office 6 sang may na-report or may nabato nga information that we have a confirmed case. So we are only monitoring one patient and as of this time wala na yang ginabatsyag ang aton pasyente. We are just awaiting for the result no nga i-release ang aton nga RITM. Okay, may gamay lang gid ko nga klarohon, Doc, ha? Kay may gindusok nga House Bill bala si Representative Bayani Fernando nga dapat iwasan ta ang pangamusta. Aside sa pangamusta nga pwede mag-transmit or mag-transfer dito ining balatian from one human to other human, abi, ano pa gid ang possible, ma'am, nga pwede makatransfer dito, ma'am?
So ang aton nga current nga ginatulok naton nga novel coronavirus, ang iya mode of transmission subong is droplet infection. Meaning magwa ang imo nga singha, magwa ang imo nga nga contaminated ina sang novel coronavirus. But ang transmission niya is syempre kung nanabon ka sang imo nga ilong kag baba nga contaminated nga may novel coronavirus ikaw, kapag shake hand mo, pwede na siya nga matransmit. I think that exercise or that may temporary gid man ang ginubra nga pareho sang kasubong sila sang previous nga kaso sang SARS, no? Nga we avoid at least ang pag-shake sang hands, kag ang pag even sa mga church nato na magkaptanay sang kamot during sang certain naton nga Our Father, no? But as of this time, para malimit natin we wash our hands frequently dapat. Yes, amo gina dapat, no? Bring alcohol anytime siguro, ano, kung wala sang tubig dira abi. Damo nang posible nga mahimo ta. Yes, so also in the absence of available soap and water, they can use alcohol-based sanitizers naton. But as soon as tamaan kahigo na gid ang kamot, advisable gid nga tubig gid ang ating gamiton para maging malimpyo aton kamot. Ma'am, diri sa Bacolod, understand namon nga grabe na binaklanay sang face mask subong nga kaubusan ng drugstore. Ang face mask dako gid man bulig, ma'am, to avoid nga makasulod o prevent sa lawas ng tawo. Gusto ko lang i-reiterate ang panugyan ni Secretary Duque that kung ikaw mismo sa imo lawas balaan nimo na manubo ang imo resistensya, nagadamo ka sa mga komplikasyon na sa mga dati mga masakit, it is really advisable that you wear mask to protect ang imo kaugalingon. Ay, okay. Ma'am, balikon ko lang kay kagabi daw na-mention mo na ning 3 years old di ma'am, no? Ang ginamonitor niyo subong. Yes, action, Brian. Amo ning sa isa ka Chinese national, amo ning gihapon siya. Yes, sir. Why pag ini siya ma'am, kuan ma'am, no? Nga ining subong ara under observation man sa gihapon ma'am, no? Today? Yes, under siya for medical observation, but ang latest status natin is that wala na gid inihilanat ang bata, wala man nagmanifest ang ubos-sipon kag nagakaon maayo kag maayo naman ang activity. Sige, aside sa tong tatlo sa Aklan kag isa ning 3 years old, so far why na tadi sang panibag-o pa ma'am today? Yes, so far wala na kita additional nga mga reported cases. With that, Doc, wani ko ma'am, kabalo ko masako ikaw, damo ka mga interviews. Thank you so much for the time tonight. And buwas naman ta ko na nung updates, kabay pangawala na lang para hindi naman ta sagi interview, ma'am. Salamat, maayong gabi ka, mabuhay ka, Doc. Salamat, Action Brian. Yes, Doc. Salamat, Gidora. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay, so diri sa aton subong tublang apat nga gin-mention ta ligad nga adlaw, duha ka Koreano, isa ka Pinay halin sa Cavite dito sa Aklan. Negative na to sila kay daw ang mga hilanat lang nagkaladula na to. Pero ginaobserbahan gihapon. Kagabi gin-mention to sa inyo tong 3 years old, pero negative man gyapon kay hilanat siya dula man. So meaning sa Western Visayas sa Region 6 mismo, kita diri subong libre gid kita. Bisan observation so far or inablang may ara sang ginadudahan kon si Dr. Juanico pang pamatian ta duway na gid. So again, salamat sa Ginoo kung tani spread out iniblang dabilog nga Philippines buwas way na bala, no? Kay para sigurado kita blang nga libre gid kita. Okay, sini iyang hapon na check namon ang Department of Education sang Region 6 Makaksyon do may ara sang ginatawag naton iyang ginpagwa nga memorandum order sa mga schools. Kung ano dapat nga himuon sa mga estudyante kag sa mga manunudlo. Pero to kun private and public schools ini. Now, sigurado ko public schools. Kaya Department of Education ini. Kung mag-ched ini siya, sigurado ko pribado kay pampubliko dala sa ini. So DepEd, pero check naton ini kung ano ini mga kaaksyon, ano ini nga memorandum order ang ipapanaog sang DepEd, Department of Education diri sa Region 6 alerto sa aton sini nga mga ginikanan. Kay para makahibalo kita kung anong himuon ta, no? Starting tomorrow, para nga ma-secure nato ang aton sini kaugalingon.
kay hindi garantiya man gali ito nga, although nga tigina-check subong sa aton yung autoridad, ang may mga travel history, ginman mo from China, kagiban nga pungsod. Pero much better ko no, nga mas manglimpyo man kita kay bisan tuod, ini nga balatian, ginakuno-kuno nga halin sa mga kasapatan, mga wild animals, wildlife. Pero ti kundi ka to di maninlo, to di ka ganong ginadasok mo, ba mo ng higko, kamot ko, ti kagaw mo nagyapon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Assistant Regional Director sa Department of Education, Jocelyn Solana. Ma'am, good evening. Good evening po. Yes, ma'am. Si Action Brian Morden po ito ng Action Radio Bacolod, ma'am. Live po tayo ngayon sa buong Bacolod at saka Negros. At makikinggan po tayo sa lahat-lahat. Ano. Ma'am, merong memorandum order na pinalabas ngayong hapon yung DepEd regarding po dito, hinggil po dito sa coronavirus? As of now, hindi pa namin nababasa or natatanggap ang DepEd order. But lahat naman ay pinaghahanda sa NCOV, itong bagong virus na nandito ngayon at the moment. Ang ating DepEd ay through Secretary Leonor Briones ay talagang nagpapaalala sa atin kasi dati na namang mayroon tayong programang SDM Wins or What's in Schools. So dapat paigtingin na dapat yung healthy habits ng mga kabataan, uminom ng maraming tubig, maghugas ng kamay bago bawal mo nang makipag-shake at biso-beso ngayon. Kasi iiwasan natin nasa prevention tayo ng pagpasok nitong nCoV na virus galing China. Pero as of this moment, I would like to inform na may 4 tayong schools na suspendido muna ang klase. Ito ay nasa Aklan Province. Okay. Dahil 11 are in the quarantine. 11 Chinese nationals na parang may duda na baka may dalang virus na nCoV ay quarantine muna sila for further examination sa confirmatory kung meron ba talaga silang dalang virus. Sana wala. Pero ang DepEd Region 6 through the information ng ating DepEd Aklan ay nagsuspindi si Mayor doon ng klase sa 4 na schools. Ito ang St. Gabriel College, ang Boswang High School sa Bantiao Sur at saka isa pang dalawang public at dalawang private, ang Sangli Center for Academic and Arts ay samantalang sinuspende muna ang klase kanina. I don't know tomorrow kung tuloy pa. Pero ina-advise natin na as they suspend classes, kailangan i-inform them kami and then to the forward natin sa central office kasi si Secretary Briones ay may sa atin, nagbibigay ng na bawat hindi agad-agad magsuspenso ng klase. Pero talagang ang ating local government ay talagang for the welfare of the children, nirerespeto natin po ang 4 na schools na nagsuspenso muna ng klase at of this moment. Baka bukas ay pwede na silang bumalik or may na si Mayor hanggang bukas. Baka bukas ay balik kasi Friday naman. Kasi gusto lang niyang malayo o doon sa quarantine area kasi malapit doon ang pinagko-quarantine nila sa Cabagno Training Memorial Center. I see. Nandoon itong 11. Okay. Itong 4 na schools, ito ba ay Chinese schools? Hindi naman. Ating schools ito, DepEd na schools, DepEd na schools. Dahil malapit sila sa quarantine area. Ayun. Malapit, baka yun. Naman, very contagious yan. Sa hangin, sa saliva, or baka kung Yes. Kaya talagang an ounce of prevention is better than a pound of cure, ang yung Mayor. So, hindi natin mapipigilan, wala tayong except to support the decision of the local chief executive. Ilang days po ito, ma'am? As per advice ni Mayor or mayroon tayong ilang araw ito, ilang semana? Today sinuspenso, pagdating ng confirmatory siguro hanggang
Pero Friday na naman bukas baka babalik na sila. Wala pa ako. At chinek ko rin si Superintendent Mac Apusin doon sa Aklan kung ano na ang kasi mga precautionary measures niya para maano yung maiiwas natin itong ating mga estudyante from sa kinatatakutan nating INCOV ngayon. Maliban doon, ma'am, sa itong 4 na schools doon sa Aklan, region-wide, meron na ba kayong mga advice from region office mismo sa mga teachers natin? Ano po yun? Yes, pinapaigting po natin ang yung healthy habits na dapat wag munang magbiso-beso mga estudyante, wag munang bawal ngayon mag-shake hands muna. Kasi ma-transmit siya through handshake. So, pinagpabawal natin, nag-upload tayo sa atong DepEd. Mayroon tayong DepEd ITO. Ina-upload ang mga hindi dapat gawin of this time para iwas ma-infect tayo ng INCOV virus na yan. So, aside hand washing, kailangan paigtingin, may SBM wins ng mga schools natin, provide tayo ng hand washing facilities. Gamitin natin sila. Tapos, kung makakabili sila, hindi naman natin sila talaga mandatory na mag-cover, yun bang mask? Hindi pa naman tayo masyadong affected dito sa Region 6, thanks God. At sana, pero sana wala na lang talaga. Yun ang hinahanap natin dito. Mag-ingat lang, maghugas ng kamay palagi, panatiliing malinis ang mga kamay, at iwas sa mga pag-handshake at pag-biso-beso at also as of this moment, yung greetings hanggang kaway-kaway lang muna. At saka kung i-cover yung kung makikipag-usap kung may handkerchief sila, tula silang pambili ng mask kasi hindi pa naman talaga tayo nagpa-wear ng mask dahil hindi man naman masyado pa dito sa ating rehiyon. Yes. Maybe siguro si teacher ma'am na may advice kayo na before mag-start talagang regular class sa morning, yung mga anak natin i-remind muna na mga hand washing, After flag ceremony, mayroon tayong mga friendly reminders paano iwasan ang INCOV virus. Ayun. Mag-ano tayo during flag ceremony at saka pina-encourage natin ang schools kasi mayroon tayong vitamin supplementation sa schools. So si Dr. Kwan, nagsasuggest si Doc na continue ang supplementation kung may mga natitira pa silang mga vitamins dyan sa kanilang mga clinic, sa school clinic. Ay pwedeng i-encourage din na painumin ng mga vitamins na yun, ABC, para lang ma-protect ang mga bata from this virus. Kaya uminom ng maraming tubig. Pwede silang magbaon ng kanilang own mineral water, ipasok sa kanilang mga bagyong bottled mineral water. Ulitin ko lang po, ma'am, hindi naman inoobliga talaga yung mga kabataan na magsuot ng face mask. Kung mayroon lang sila, it's okay. Wala pang tall order as of this moment. Kasi medyo may kamahalan at dito sa Bacolod ngayon, parang mayroon na kaming face mask hoarding dito. Tinatago na yung iba. Kasi ang China at mga karatig bansa sa ASEAN ay nagbibili na rin, na panic sila doon sa virus na yan. Sige. With that, ma'am, maraming salamat po sa time po ninyo. Bukas na naman or next day. Sana wala na lang tayong problema nitong coronavirus ito, ma'am. At isa rin din yan sa ini-encourage namin. We pray after flag ceremony. Sa prayer namin, we include na Region 6 be spared from this virus. And whole country, yun. I-pray natin lahat. Tapos, always remember yung healthy habits na gagawin araw-araw ng ating mga kabataan. Sige. With that, ma'am, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay, inyo nabatihan ng mga ka-aksyon ang Assistant Regional Director sa Department of Education, si Ma'am Jocelyn Sulana. So, ang order subong 4 ka mga eskwelahan o konbuluthuan dito sa Aklan nga lapit sa quarantine area. Amo tong suspender sang alkalde dito to secure sa mga estudyante. Sa pangkahalat general kabilugan sang Region 6 mga kaksyon, way man ginaobligar ang mga kabataan nga mag-face mask abi. Pero kung may ara man lang kamo to protect sa inyo sa kaugalingon, why not gamitan nyo na, no? Ang mga manunodlo, advisean man nga magtudlo sa mga kabataan, reminders, after flag ceremony, abi. And inang tawag naton, inang pangamuyo, pagid, anong hambal do sa Department of Education, bago gilamang sa mga kabataan.
Alright, sige. Thank you so much aton sa mga resource person tonight halin sa Region 6 mismo. And dugay-dugay na check man naton ang probinsya si Dr. Ernel Tumimbang kung anong mga pagpanghanda man niya mismo diri sa Negros Occidental na ano mga ginahimo man nila diri aside from DOH ang aton nga provincial health office anong ginahimo man sa sini nga mga tiniyon pagkatapos nga may isa nga confirm. Gina-try man naton nga malambot makaksyon ang syudad man sa Bacolod basi available si Dr. Grace Tan karon dugay-dugay nga maka-interview kita sa iya dire. Online sa firing line. We have Dr. Ernel Tumimbang sang PHO. Doc, good evening. Good evening, Bri. Yeah. Salamat. Good evening. Salamat sa Good evening. Salamat sa time, Doc. Ari may isa na taka-confirm dito sa Metro Manila. Diri bago gid lamang naka-interview ako sang halin iya sa Region 6 nga DOH so far free kita diri no. Atong mga ginaobserbahan so far do negative ato, Doc. Pero may isang confirm dito layo sa Luzon area. Pero diri sa Negros Occidental, because of this confirmation, anong mga precautions sa ginahimo ta subong, Doc? Bri, yes, may ara ko nga gina-follow up ang updates, no? I don't know kung this is true or not. Kay why pagid sang saktong details. Ang sa Cebu. Okay. I think ko na muna siya sa Cebu or Dumaguete. Amo ni siya, Doc. Nakabalo ka mo sila. Amo ning 38 years old nga Chinese national. Yes, coming from Cebu. Ang why ko lang details pa, I hope na may ara naman kumugani sila. If the patient is still alive and confined sa Manila or sa Cebu. Sa Manila siya, Doc? Sa Manila, sa Manila siya. So that means from Dumaguete, nagkadto siya sa Cebu, then nagkadto siya sa Manila, dito siya na confined. Yes. Subong. But subong. Well, ang concern ko lang sa subong Nico, Brian, because may ara sa history of travel from Dumaguete to Cebu mo. Yes, oo. And ang distance ng Dumaguete sa aton being a one island region, one island nga neighbors ta ang Oriental, may mahapos sa proximity sa aton. But I hope nga hindi maglambot sa aton, no? But we are closely monitoring sang any cases of flu, more especially sa mga boundary areas ta, no? But as of now, the pa man. But we are informing siguro sa mga LGUs kang aton hospital there is one from Dumaguete nga may route sa Dumaguete to Cebu, nga Chinese individual nga nagsulod sa Dumaguete, then dito na abtan kag naka-confined sa Manila. Yes. So that means nga halin di siya sa aton. Yes. May possibility nga halin siya sa Dumaguete, may possibility nga transmission. But what is the Negros Occidental, province of Negros Occidental is doing? Well, subong niya ang atong ginobra, Bri, is ang atong surveillance inapas-strengthen tagid na, no? 100-fold. Ang atong monitoring. Ang purpose of this is para nga mabalanta kung may hara tang mga individuals coming from identified na may positive of MERS-CoV, especially sa neighboring provinces which up to now the pa man. Yes. No? Amo lang itong atong concern nga route of travel. But from Iloilo, Western Visayas, wala pa. Yes, wala. Definitely na ya. Sa Manila, may hara to, isa kabilog, amo tong na-mention mo. Well, sa aton din siguro, we have already issued some guidelines kag advisories sa hospitals kag sa LGUs. On the start, sang mabalanta to December 31 nga may hara ta threat sa nCoV. Yes. Kag may mga challenges coming from nCoV sa China, Wuhan during that time pa. But right now, I think all provinces of China is being considered as might transmit sang nCoV. So, amo nang inobrata, we will be activating sa atong provincial infectious disease and control committee this coming Tuesday. Why Tuesday? Kaya because na amo nang time sang SP man nga session. Ay, okay. We would like na during the morning maka-set
kami sa protocol o makaset kami something concrete to address ang threat kag challenges ang in COVID diri sa aton. So para at least ma-streamline ta ang aton actions kag cohesive ang aton effort with all the sectoral or stakeholders ang atong PDAC. I call it PDAC. So after that, siguro maka-inform kami to the governor and we can sit down sa SP for updates para nga mabalaan ta. Pag mabalaan man sa aton legislator kung anong status sang INCOVI, international, national, regional, kag provincial. Okay. And what are the plans? Kay subong dan na Doc inang ang gobyerno sa Pilipinas duway pagid ka deklara sang banning bala sa mga utod tang mga foreigner. Maybe siguro ba si kita diri sa probinsya pwede ta na mahimo nga within the Negros Occidental, Doc, basi ma-recommend yun ning kaangay sini? Well, we are getting some recommendations from the Department of Health. No, but we are setting up our plans this coming Tuesday para ma-identify ta kag matanaw ta kung what we can do other than the recommendations of the national and the regional. We can always make innovations to protect sang aton nga province of Negros Occidental. That we should do. No, that we should do. Upon recommendations man, sa provincial health office and other stakeholders as well. No, hindi man lang provincial health office ang ma-decide on that. But we should, I think, get the opinion of other stakeholders so that we can come up with a plan and recommendations to the Honorable Governor to be implemented in the province of Negros Occidental. It's nice kay tomorrow ma-sit down kami by isang regional health office. Kaya patawag kami sa atong regional director Convocar for a meeting. Amo man na siyang aton nga pang topic, ang NCOV threat. No? So I hope nga makahatag sila recommendations and makahatag man ta feedback on what is the plan na gusto ko ipabot sa coming Provincial Infectious Disease and Control Committee meeting sa coming Tuesday morning. Doc, diri sa ato may airport kita eh. Bacolod sila International Airport sa Kabankalan. I don't know kung active pa ni sinima. Kamay lang na siya. Kamay na sa commercial. Yes, oo. So, may ara ta, Doc. Ano nang ginagamit nga gadget nga ni Doc para ma-detect kung ikaw may hilanat o kung waay? May ara tinada sa mga. Mahal na iya, Bri. No? Hindi ta sinaka-afford siguro, no? But hindi man ta kay way ta direct flight, Bri, sa other places. Eh. If you notice why man ta the Bureau of Immigration. Ang Bureau of Immigration ang BOI most usually is situated dira sa mga international airport. Kundiin ang mga flights from the other countries, Asian man na, Europeans or America, gasulod, no? So hara ginadang BOI ta. May hara na sila monitoring device, as you mentioned, for those na may hara fever. Thermal na siya device. So may hara na siya. Dira na siya gina-screen ang those coming from countries nga may hara positive of COVID. So dira pa lang ma-screen ka na kag hoping na kung ma-screen nila na hindi nakalambot sa aton. Kaya ang port of entry sa aton international flight muna nga aton airport sa Manila and other places as well sa Davao and Cebu. I think may nakaset up na sila nga thermal scan para sa nadira. Bago man makasulod sa other provinces. Mas mayo man kung kaysa dumayo man kung wala ta direct flight halin sa ibang nga pungsod, no? Oo, but namigid may direct sa tourism. Tourism. But that is part of the risk kung may ara kagid man. Yes, do mo gisina. Doc, na mention ta kay na concern naton from Dumaguete area, may gabiyahe kita nga basis mo. Anong pwede mahimo ta siniman may Dumaguete Bacolod kita nga man nga biyahe blaw? Oo. Well, we cannot do otherwise kasi may mga business na sila nga mga transactions or other needs ka kinahanglan nila mag-travel. Kung why man lang kasang travel nga plans or why ka man sa importante nga dapat tatuan or it's just a plain leisure, you can always forgo such sa stay at home.
no, during this time. No, mayo ginang advisory. Kung why ka malang. So ang atong why tas ang travel ban as of now, ang as you say, reiterate ko lang, tinanan vigilant lang ta sa mga taong may mga signs and symptoms of NCOV. But why ta sa buong sa NCOV mo? Yes. So that means nga basic kay nga simple nga flu lang ang aton nga diri nga maano ganina nga gina-suffer di sa aton, no? Why kita in COVID? Ina balik-balik ko dai. Why ta in COVID as of now? So hindi ta dapat magpanik kay why ta sang in COVID. Ay, salamat. So amo na siyang dapat amiganta. But we should be at least vigilance, no? Ang atong kidra is every one of us should be vigilant. And I think implements ang atong mga preventive measures of hand washing, covering your mouth when coughing, then early consultation kung medyo 3 days of fever ka na and cough and cold, no? Kada way gayo. Don't take antibiotics, no? Kung kay way man na kinahanglan mag-take antibiotics kung flu. No, hindi na siya mabulong kay viral na siya. So amo na no, I think cleanliness kag pagaligmat sa aton nga palibot. Pero Doc, ano man, why pag ito yung ma-confirm, Doc, no, nga ining coronavirus halin giman to sa mga wild animals, mga wildlife nga ginapangkaw, mga exotic tublang nga mga animal sa Wuhan, China, blang nga gina-serve sa publiko to, Doc? Kasyado why gid ko sila kung anong animals na identify nila, may ara snake, may ara bats. Oo, may amo sila. But I don't know kung sa diin pagidman, why gid ko ka-read pa. But coronavirus, ang mga coronavirus usually is being transmitted from animals to human. No? Amo na siya. Galing kay may human to human transmission na. Amo nang novel, no? Mga coronavirus, usually ang iya sina source are animal. Okay, at least na sanagan kita, no? Sige. Doc, ma-update kami regarding sini tomorrow or next day after sa inyo sining session dira sa sangguniang panglalawigan. Pero Doc, ano man may ma-advise ka din, Doc, sa mga drugstore? Hindi na ito mapunggan subong nga adlaw do nag-panic buying ang publiko to bakal sang face mask. Iban daw ginatago-tago, iban nagmahal, Doc. Taking advantage of the situation. But there is no worry right now. No? I think ang iya ka mga pumuluyo ta subong is to hoard sang whatever nga may hara subong sa market. Yes. So, para for self-protection, panigana lang ginatawag. Sige. Panigana lang ginatawag ta. Panigana. But there's nothing to worry. No? We can always make self mask kung kinahanglan ta. Kada mo siyang innovations nga pwede ta obrahon kunwa ay sa market. Yes. Later on we can always make innovations para to protect our nostrils and mouth. Not necessarily to buy. Yes, hindi man halos tanan nga halos sa drugstore. So there's no need, no, nga mag-panic buying ta. But just be clean, tapos drink vitamin C para at least it will boost your immunity. Yes. With that, Doc, salamat gid may gabi kag mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Thank you. Yes, Doc. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio, Aksyon Firing Line. There you have it, mga aksyon. Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer diri sa Negros Occidental. Mismo siya concerned na sa itong 38 years old nga nakalagaw sa Dumaguete area, Oriental Negros. So kabay pa nga way siya nakabilin anuman nga virus sining corona dira sa Oriental Negros. Palayo lang, no? Dapati man kami Ginoo sang pagpalaya sining balatian nga ini kay kadelikado gid. Sige, subong gani ang aton nga health office nagpalayag medyo ipaiway Action Eden ang pag-order sa mga online nga pamakal. Online shops blang do ka duro na subong mo. Kagari pa ganing isaw, ukay-ukay. Do ka delikado man, no? Ukay-ukay
Mo'y tadi kwan sa mga nagabaligya, okay nga ton information lang ini ha, para siguradong kabuhi tadi, no? Amo ni nga gina-advise karon sang DOH mga kaksyon. Sige. Pagbalik naton karon, i-check naton ang City of Bacolod kung ano mga pagpanghanda diri, no? Basi malambot na si Mayor Bing karon, no? Kung anong niya sining mahambal sa sining sitwasyon karon. Sa probinsya sang Negros Occidental, try taman karon na tutukan tani anay prevention nimo pagpanghanda para layo kita sa naman nga problema sining coronavirus. Ang unang bulyada sa aton nga pagpangalagad sumong gabi dulong sa aton sang May TC kag suman Zanton Plus Herbal Capsule. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP
without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Samla 7.55 sa ton sining pagpangalagad. Gina-endorso tagid sa inyo makaksyon ang DTX 500. Amaning dako nga bulig para sa pagnubo sang level sang sugar sang isa ka tawo. Ang DTX 500 kag kompleto panay sa management liver detox ang iban pa nga bulig dira sa ikaayong lawas mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay, check ko na yung patrol sa Metinion. Kumusta unta kung kumusta ang baligyaanay sang face mask diri sa syudad sang Bacolod. Kay sa pag-inchindi ko sa inisyal nga palayag sang patrol kay na, damayara na sang mga drugstore nga ubos ng baligya sa Metinion. Kaya basi may ideya sa aksyon dyan ko pilagin ang presyo sini kay basi kibot kita dason nga dlawbla ang 30 pesos na himo na blang nga isa kagatos bangod nga in demand sa market inisubong bangod sini balatian nga novel coronavirus ngayon eh. So kung check na itong situation, Abi, kung ano gidman, kay para makabalot ta mas temprano, although nga tingaton sini 30 nagpalayag, way man tagid sang dapat kabalakan, hindi magpanik sa Metinion, pero nga to nandiri, mga tao na intindihan taman nga ilaya preparasyon ini para makasigurado man sa ila sini nga sitwasyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon dyan, may gabi. Action Brian Malin sa Riverside Medical Center patulong sa Doctors Hospital diri sa Corazon Luxin Montalibano Memorial Regional Hospital pakadto diri sa Bacolod Adventist Medical Center ginlibot na naton haloson nga mga baligyaan laki Action Brian mga butika kumpara sa sulod sang mall out of stock ang anuman nga sa isang mas siniga mga tiningon. Grabe, no? But tiningon, halin sa N95, kamo gining usually gid ang gina-prescribe nila. Kaga ang ginasiling, amo gining dapat gamiton, tubtob sa surgical mask, amo rin lang regular nga mask Action Bray, out of stock na yan. But singon, wala na yan nga may immediate, ikaw nga mabakal, kag madala mo ganun puli, Action Bray, siniman nga adlaw. Ang natabo diri naman sa Pilaka tan nga may istorya kay ina nga mga nagabaligya bisang mas. Sang turo temprano kuno mga round dala tugto damo-damo pang stock. Ugaling kay isang nagka-declare o kunwari may ginanunsyo kay nagitong Department of Health. Gulpyada kuno nagsarurot ang supply sang mga mass Action Bray. Humalin alas kahapon nga ang presyo biyara pa lang 140 tubtob 150 ang N95 subong adlaw reservation man o kung may available pa ang presyo Action Bray nagadalaga na 160 ang bilog 160 pesos ang bilog in action dyan ang bilog na sang N95 Action Bray ang surgical ya ang surgical, ang baligyanay, sumong sabay, hindi binilog mong baligyanay, sumong per box na gidya. Kumpra gidya galin eh. O kumpranay, ang kaina, nagpila ko to, ang ginasundan ko pila, makon mong iyayagin reserve nga box, 40 ka box ang surgical mask mo. Tani, doon din ako nakampante sa 40, matya ko doon inegosyo in action dyan, feeling ko lang mo. I don't know somebody, no? Kung inegosyo o hindi. Pero, ama ko ba tag 40, tag 20 ka box, no? And then, tag pilahon ka damuon na ka box ang inaginapang ano, tag 190 ang box ni. Kung i-check ni mo, ang binilog ya, gadalagan 4 pesos Action Bray. Pero, usually, kung magbakal ka man na binilog, inatado, abay sa may butika, tag 5, tag 3, ang mga baligyanay, depende abay sa brand. Shit, abay. Action Bray, yes. So, surgical mask, no?
So kung nato nimo ang Madrid sa palikbayin na gid siya panawag. Kay tema kumabla nag-ararawas niya nga nagabinakal pati mga estudyante nga bagong gwa sa ila bulutuhan kay na dito sa may Riverside Lapet nagadinaguso to sa butika tutob nga ang butika natakan ang guro sa gisabat nga wala nagbutang na gid sa karatula sa ila counter nga out of stock na ang mask taksumlay. Para lagi guro nga hindi siya kasagi kasabat ano. Oo, even ang gintiniraan tagito, ang isa ka wholesaler na gintigani sang masak sumbray, ang ginubra nila kinlaka na ginlamang nilang ilabaligyan. Kung magsulod ka para hindi na sila mamangkot, makita mong imo resita, bot sa lingon sila, may baklon ka ngalain. Amo na pagpasulod sa imo, amo na ka damo-damo, ama kumasulod no? Karon nga gabi, nagabiyahe gan mga taxi, nagabiyahe nga mga jeep, single nga motor, nakasuksok yung face mask. Bo, grabe, meaning preparado na gid sila action dyan, ano? Timayo man kayo nag-vigilante man sila bala, advance bala nga pagpreparar sa kugalingon nila? Oo, iba nila naka-helmet, imbes nga tabon sa tsura nga lain, face mask ang ginbaylo nila. Amo na ginigurong ilang pagpreparar action fly. Sini nga gabi nagadinaguso pag yapo na mga salakyan gabi nang itaay sila ya ako gilibot na nato ng mga ospital out of stock kinagsombray ang mga mask N95 kag ang surgical mask agsombraya. Diri sa ato na dalawang action dyan sa Lacson kag Burgos, kumusta di? Lala, why nagitbilin ang sombray? Ubos pagidi, no? Ubos pagidra. Actually, ibalikan rin naton sa tubang sa regional hospital. Kami info kita kay na nga basi posible. Pagkagabi may maabot nga supply. Pero depende pa na kay tikis ang daan, pagahan pa nilang pag-distribute para tingob. Pero check din naton kay actually arin na kita approaching dre sa may MMS Pharmacy ang bot kung may available pa dre sila nga stock sang surgical mga salakyan nga pinila sa tubang ka mga botika so may pero din nakadamo mo no. Kung sini nga mga tiningon aton lang taon dre nagadinaguso lang even dre ang mga salakyan mga pribado pa ini sino maglao mo dre ni sa tanan magdiretso no pamakal sang mas mamangko to diwa sige oo ako tadi sa mga nagabaligya sang transaksyon Brian. Kag sa mga nagalinya mismo anong ilang plano abing ating plano pas na nagbakal sina anong sitwasyon? Oo. Check tadi sinabi may mga pila man dre. Actually, iban mo ba? Ano nila mong pasulod ka pala? Kaya sa kanilang subay, na. Grabe, no? Nga stock ang mas ang ila naman nga mabalik siya. No? Okay. Check the database may Pero ginaklaro nato na aksyon dyan, nag-report ka daya sa patrol, nga nag-check sining nasambit nga face mask. Why kita nagahambal nga magpanik ang publiko, ha? Check lang nato ng sitwasyon sa palibot kay diri sa Bacolod tuod brangkang istorya nagdinaguso nagid man pamakal pero suliton ko hambal sang otoridad halin sa doktor halin sa DepEd kay na halin mismo kay Dr. Tumimbang wala kita dapat sang kahangawan gid sini kay libre kita diri. Yes, sabay no. Adi ang diri sa tubangan may ari pa din may bakal karon nga gabi. Awak ko tayo. Ma'am, pakinggan may face mask. Tanan? Ano oras na ubos, ma'am? Kung pa? 7 p.m. pa lang ubos lagi nga. Pero ang price niya, mo Japon, may maabot ka stock, ma'am? Maybe akong cost, pero may order na sila. May reservation? May order na pa naman. May ganun hindi sure kung ba sila doon. Okay. Kamu sir, amuan masamak ninyo. May nangita ka mga tiban? Why naman si bang balik niya? Why na available? Ano tayo preparation na? Para sa mga tabata? Tabata mo? Hindi nakalibot ka ibang nga maligaan? Hindi lang. Wala, nagit. Why nagit ka? Aluson? Sabay? Di sila kuno gakwa supply action dyan, hindi ka pa reserve. Ang baligyaan na din pa nila ginakuha ni Manila pa? Ang supply daw, dari lang man sa lokal, halin, or lain pa ka lokal? Dari lang sa Bacolod. Bacolod lang. Okay. At least to, kulay buwas mera, no? Kung may mamula ka magabato reservation,
Wala sila. Iyang balabing ilang nga store da para kantuon das labuas para Ano din FTV Pharmacy. Sa Dinas Tubangan Laman? sa hospital. Sabi, okay. hindi naglipi lagi na yun, no? Gaarawas, no? May gaarawas, baka kung may singil, may makakatulong nila. So, may ganyan 5,000? 5,000 nga mas? Ang price ng mas, ang ginabakal. Pero kamo diya, nagabakal kamo, may-ari kamo di N95. Ang 5,000 na, amo na lang regular nga mas, ang ginabakal nila. Pero bakit na magbakal? Ay, may si ma'am ganun pa yung si ma'am face. Masula lagi nun, no? Wala, ma'am. Ano pa ganyan na libot? Ano, ma'am? Imagine mo sa sanitarium dito, 20 kabilo. Kung nga i-95, 3,200. Ang presyo? Oo. 3,000. 200, mapareserve ka. Pila kabilo na? 20 kabilog, 3,200. Dito sa sanitarium, butika. Amo na suwang presyo, ano? Oo. Hindi nagpa-reserve yun, ma'am? Wala kami nagpa-reserve kay 3,200. Preparation na natani. O dyan, Preparation na namon man Oo. O subong yung libot na ginamon yan sa sanitarium, wala na gid siya. Yan. Ano nang tanay, regular na lang? Regular, wala na gid siya. Okay, lagi. Yung gusto na mo stock kapon? Yan. Dasig lang no? Wala. Wala man na nilo bintago. Bintago sa bintago. Kaya yung halos pa nang gilibot naman, wala na gid Pati mga store, wala na gid Abi naman ito gintago. Oo, ano pa, ang babae siya. Pinoy gituod kay ang balila nali ko gintago. Abi ba, sige gintago, no? Amo na sa spitso ni ma'am. Aksubay ba, sige ko gintago ba? Yan po, di mo na madula isa una sa publiko action dyan. Gani. Amo na balila ba, sige tago or iban sibla nga ginamat-amat lang nila pagkuha, no? Pero diri Aksubay, ang ginobra nila is 10-10 lang ganit kay na sa hapon naging pang-release nila. Sa baligyan nila sa kada tao. May report kita nga nabaton dito ganito sa sang Trisay, ang regular nga face mask, tag-5 lang ya kada tao ang ginabaligyan nila Aksubay. Para ma-accommodar tanan, no? Mayuman. Oo, para ma-accommodar ang tanan. Amo na nga iban kay na, diri nagpamulyas, bakulot para makabakal damo nga face mask. Ang ginapahitag nila is N95 or regular ang surgical face mask lang kay ubos na gid Aksubay, no? Kaya naman ang pinakaloy din itong institusyon sa area ng mga botika sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Rekta sa Batolan, taglimot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Batolan sa Action, sa Bacolod Action, Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat aksyon dyan, balita gikan sa patrol. Action firing line. Okay, may ara na ginman sang panic buying sang face mask diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon kiti klaro sa patrol sinimat tiniyon nga inang bisan din sila magkadto nga drugstore way nabilin kang iban abi nagabakal sila hindi kay tagpulo 20-50 tag isa ka box ya. Action firing line. Panigurado mo, no? Panigurado pero may nagamuno nga basin may mga pagtago sa face mask blaw. Please lang sa mga nagabaligya, sini ko na nung presyo, sina amula na dapat gina presyo. Hindi nyo pag i-grab ang opportunity, ngayon demand din sa public subong, tinuntuhan taman ang presyo, ay makagaba na. Action firing line. Ay palabot na ni sa syudad. Kaya na-check naton subong si Councilor Cindy Rojas, mga kaksyon, ang Committee on Health diri sa syudad sa Bacolod. Kung ano iyang mga pagpanghanda kag mga kaganapan karon diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Para ba kulo kompleto ta ini, no? At least sa Negros Occidental karon i-check naman taton karon be basi makalabot kita sa pila ka mga opisyalis sang probinsya sang Negros Occidental nga mapalabot naton ining concern subong sang face mask hindi gid man naton matago ka ining nagkulang or nagjutay ini kay ang pagpanik palandaan sa tong mga biktima sang bulkan taal blang eruption pila to ka mil dad nga face mask manangila sini pinangita mo ang N95 ganiyo ti medyo mamahal ini so ginpamakal gid ini no diri sa ton kumadumduman ninyo si Hinubaan Councilor Jason Tupas nagdulong to sila gani isang 62,000 ka mga face mask dito sa Taal volcano victim
30,000 daw dito halin gid sa aton sa Bacolod kag Negros. Ang 30,000 dito man sa Iloilo. O igin tingob nila bla padala to sa Taal. Ti subong nagpanik pagid na dungagan pagid. Online sa Okay, dali gid lang. online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor Cindy Rojas ang Bacolod. Councilor, good evening. Good evening, Action Brian. Mayong gabi sa tanan na gapamati subong sa imo nga programa, no? Yes, Councilor, salamat gid sa time. Kabalo ko masako ikaw. Pero Councilor, diri sa Bacolod subong medyo concern na gid ang halos tanan matapos ideklara sang DOH nga marasang isa ka Chinese national nga confirm sining coronavirus dito sa Metro Manila. Ano mga preparation under sa imo sining nga office labi na gid nga nagawayat sa Committee on Health ikaw, Councilor? Yes, Action Brian, nakabag-o man lang kami kasturyanay ni Doc Mel, no? We are awaiting so far kita diri sa Bacolod, no, since last week actually, no, nag-emergency meeting na kami sang onset pa lang sa aton ining ginatawag nga coronavirus. Last Wednesday nag-emergency meeting na kami, nag-set up na kami sang system, no. We already have a system in place for transport and confinement if ever man gid, no, kung may ara kita sa mga suspected cases. Ang aton nga DRRMO, no, with together with our executive assistant sa aton DRRMO si Sergio Marie Vargas, no, nag offer na siya sang isa ka ambulansya dira, no, nga solely for the exclusive use of in case may ara kita sang suspected cases, amo na siya ang matransport sang aton nga pasyente, no, and may ara kita da sang duwa man ka shifting ang aton da nga mga health workers dira ang ma-handle sang ina nga ambulance, no. So may training naman sila from our DOH, no. So far subong mga baylang ko sa aton nga publiko, no, nga makalma lang taanay, no. Let us remain vigilant at all times, no. Let us continue to practice good personal hygiene gid, no. Yes, yes. Hugas gid kamot, gamit sang mask, magpalayo gid kag tabuna ng aton nga mga ilong kung kagbaba, kung mag-ubo kag magpanghatsi, no. So ibitar tanay kadto sa mga lugar nga madamo tawo, no, and hindi gid magsigi kapyot sang guyamo with kabay pa kung ang kamot mo mahigko, no. Hindi lang tanay magbeso-beso, wala na nga handshaking, no. Inom madamo nga vitamin C para magbakod ang resistensya. Okay. Aside the councilors ang mention mo nga may tao nga na-assign gid sa ambulance, may ara kita na-assign nga personalidad ban na closely monitor sa mga nagabisita diri sa aton councilor. Although nga before ni sila makabot dis Bacolod ya didto pa lang sa Metro Manila na check na ni sila. Yes, oo. Last week we during our emergency meeting, no, we also met with our representative from the Department of Quarantine din nato, no. So nagpangabay man si Dokto ang last week nga tanan nga mga vessels, foreign and local vessels nga masulod diri sa aton nga mga seaports, no. Tagaan sila sang tagaan sila sang authority, no, nga i-check gid anay ang aton nga mga vessels, no, before di makasulod sa aton nga jurisdiction diri sa Bacolod, no. Kay hindi kita kabalo kay ano ni siya mo ining virus ni Action Brian, may 2 weeks pa ni siya nga inablang ginatawag mo nga hindi pag nalapnan ka hindi man na right away magwa ang symptoms mo. So may duwa pa kasi mana. So kung kisa ma-check na nato nila sa lain nga port, paglabot di sa aton nga port, wala taya kabalo nga diri na iya nagsulod nag-develop ang iya nga mga simptomas. No, so it's better gid nga i-check gid ang aton nga mga seaports kag mga airports. So naga-contact man kamo diri ma'am sa mga like for example mga Philippine Coast Guard sa airport daton kanang mga personality, mga ano yes, mga oo. Actually, buwas may ara kita press con, no. Ginahulat lang namon manug-abot si Mayor Bing subong nga gabi, no, halin siya sa meeting man to nila sa Manila sa ilang liga man sa League of Philippine Mayors bala. So maabot di siya sa gabi. We are awaiting kung ano oras ang aton nga press con para buwas aga. Yes, oo. Ma'am, diri sa Bacolod may mga Chinese schools kita ma'am, no? Yes. Tatlo ini sila. I understand sometimes daw kapadala nila sa mga estudyante dito sa
sa China, kiti may mga pagtuon man ni sila dito, ginapakadto. Yes. So, ma'am, i-check nyo ni kung may mga estudyante nga nagpadulong dito, ma'am. So far sa subong wala kay normally if ever magid may ara kita ginapadala nga mga students no usually sa ano na siya summer program na siya Action Brian. Okay. So, Do sa Marso gali iniya magamo sina. Do sa mga bulan sang Marso gali iniya. Usually galakat na sila mga end of March no tapos mabalik na di sila end of May man kiti duwan na siya ka bulan nga programa mo. So I'm sure with the case right now no wala na guruan na subong sa mga amo na guro nga program no cancel ng guruan na tanan-tanan. Yes. Okay, sa pagintindi ko daw mo gina mo may mga ginapadala dito sa willing lang nga family sa mga kabataan nga gusto ni padala kabataan nyo sa China mismo. Yes, oo. Yes. Wala na ano pa na mga end of March pa na. End of March pa na. Councilor sining hapon sining gabi before sa imo nag-report ang amon sining patrol with Action Jan Diaz ginlibot niya ang mga drugstore sa Bacolod. So far daw paubos-ubos na ang face mask. May mga reports nga nabaton kami gano ba sang nagapangkumpra iya tag pila ka boxes iya tag 40 50. May report man nga ba may mga hoarding na sang face mask. Ano mabulig sang syudad sinid Councilor man? I think dapat si ginaguro ma-assign kita na sang may ma-regulate gid bala no. Ako yaga pangabay lang gid ko sa mga pumuluyo nato no nga hindi sila ya magbakal sang more than what they need. No. Tani baklon lang yan nila ang kaya lang nila ikonsumo no because kadamo man kita di sang nagakilanglan man. No, so isa pa na ka issue man nga we have to tackle that no. Kilanglan pa na ipadalaan gid siguro na monitoring para nga hindi bala mag hoarding no. I think we should advise our pharmacies no nga a certain individual can only buy this much no kay para tanan kita makabakal hindi kita maubsan diri no. Kag concern pagid diri ang presyo basi tububo kalit Councilor dumiara gid dapat ang price monitoring pagid no hindi bala pag i-take advantage bala ining ginatawag naton nga problema bala gina-take advantage ang iban no. Okay, at least ara ka Councilor no to check maybe buwas may mga tikang ka nang himon or tonight guro may mga draft ka na sini para at least ma-address ta ni diri sa syudad sa Bacolod. I understand sa iban nga banwa, Talisay, tukon silay, ay isa ka drugstore nagabaligya sa isa ka tao, 50 lang hasta di na magsobra da. Yes, oo. Buwas may ara pagwa na kita na sang aton nga ano nga para sa mga drugstores naton sa mga pharmacy naton no. At least sige. Councilor, thank you so much sa mga time tonight. Mabuhay ka Councilor. Salamat, Action Brian. Yes, May gabi. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Councilor Cindy Rojas Makaksyon, nagauyat sang Committee on Health diri sa syudad sang Bacolod. Halos tanan na pamangkot na naman siya mga monitoring sa Bacolod, mga estudyante sa mga Chinese schools. So, kabalukod daw mga Marso, manis na to, ginapadala to may naway naging black klase. Nga ginapadala sila dito sa China. Kay kundi may mga Chinese sila mo, no? Gusto na magtuon more nga mga kung anong studyhan nila sa Chinese community, ang culture, adoption, mga kung ano dito mga situation sa mga lugar. So lakat na to sila, no? Pero nakadepende ina sa pamilya. Ikaw na kutod ya Chinese ya padala ko na bata to para makakuan man sila, maka-experience pa sila kung anong kabuhi to sa China, kiti diri sila gin bunag sa Pilipinas. Mga Chinoy naton nga mga utod, ano? So, check na ton buwas liwat si Councilor sa pag-regulate man sa pagbaligya, presyo sa mga drugstores para at least talalapod tita taran-taran to ng iban niya pinagustok bakal para lang gid sila ko galingon iban way lang ginahuna-una na. Ay di naman sila ba solman kiti concern ta diya health mo. So isa kag isa daw mansig-mansig na no sa sitwasyon sa sini nga mga tiniya. Again, pangamuyo gid kita no nga hindi ni magkwandri sa ton diri maglaptagid sa pungsod Pilipinas. Enough na ning isa kay hindi na madugangan pa yung ato dito sa Metro Manila. Ang mga interview nato med Councilor Cindy Rojas dulong sa aton sang life extension vitamin D3 Makaksyon imported ini no and makabulig ini pabakod sa immune system. Ang kapartner si Mang Zanto no kon life extension coffee mix ang pinakaunang kape nga marasang vitamin D3 mga kaksyon. Ini tanan under sa Life Extension Philippines.
Ang Life Extension Philippines na imutang diri sa may dalan Lacson, Burgos. Dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Kilid dira sa may DHL lamang. Kadto ka muna, bisita ka muna kay libreng consultation sa mga medical doctors. Pagbalik na ton, dako pata time, damo pata balita nga ginaaman sa inyo subong nga gabi. Standby lang ka muna sa aton sining pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Mula sa
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:28 na kita. Aksyon Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad sa aton sa nga mga texters dira, no? Sa mga viewers naton nga nagpadala sa inyo mga mensahe. Try ko lang karon ko malambot na basa kay nagtutok kita sa coronavirus. Aksyon Firing Line. Pero antes pa naman ang tanan maka-aksyon, gina-endorso ko gid sa inyo. Dugang proteksyon sa lawas ang tawo. Gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ini bulig limpyo, pabakod sa kag magabalansi man sa sistema sa lawas ang isa ka tawo. Aksyon Firing Line. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule maring sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano mga sobra sa lawas ang tawo nga kausa sang balatian. Ang maring sobra nga sugar, kolesterol, ang uric acid, asin, ang tambok,
creatinine, acid, constipation, kag iban pa mga kaksyon. Action firing line. Pero na tanan matabangan sa ginatawag nga Evergreen Herbal Capsule. Kung ikaw mag-ausaro sang ini nga may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, ang iron, plus ang magnesium niya. Lakip na diri makaksyon ang calcium, zinc, kag iban pa. Ining nasambit iyang Evergreen Herbal Capsule, produkto ini sang Doc Gico Alternative and Health Food Center mga kaksyon. Action firing line. Las 8:29 kay na sa report na action Alvin Grava nagsinggitan ang mga progresibong grupo dito sa syudad sang Kabankalan. Ini matapos nga allegedly naglapta iya ang pila ka mga flyers nga nagaguba kuno sa mga ngalan sang lideres kag sa ila sini mismo nga grupo. Action firing line. So daw naglalain gitong grupo sa mga progresibo kay ginpabalik naman kuno ining Memorandum Order number 32 nga ginpapanaog ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagtag ridtag sa mga lideres sini mga progresibong grupo mga kaksyon. Action firing line. Ang ginapasibangdan diri sa progresibong grupo amo ni ang 15th IB no kag ini sa idalom sang 303rd Infantry Brigade. Suno iya sa report nga nabato naton. Action firing line. Abi klaro honta ni abi. Online sa firing line. Sa aton nga linya we have Captain Pansito, Sinon Pansito sang Philippine Army. Sir, good evening. Yes, Action Bay, good evening. Sa lahat ng tagapakinig ng Action Radio, magandang gabi po sa ating lahat. Aha, sir, maraming salamat sa time. Yun po, yung sabi ko kanina, may mga flyers daw doon sa Kabankalan na gumigiba or yun, may mga allegations ng grupo na ito sa Philippine Army. Ano ba't katotoo nito, sir? Meron ba talaga? Yes, it was established na mayroong mga flyers, but we have I just have a talk with the 15th Infantry Battalion, and they're not the ones who are really who are distributing these flyers, leaflets, or whatsoever. We should come to understand na dapat hindi lahat ng aksyon that would pertain against these groups are solely made by the Philippine Army or any unit of the Philippine Army. Ito ang apparently what appears now are mere leaflets informing the people, and hindi lang kasi ang army ang mayroong ganong sentimento na pag-alaman natin na mayroon din mga grupo na gustong maghayag ng kanilang sentimentos sa mga tao ng pagkamuhi nila sa iba't ibang grupo na nakaalyado doon sa CPP-NPA. And this is what is being meant by these people. But on our part, though I have to say it directly, kami natutuwa. I for myself natutuwa ako na nagkakaroon ng kamulatan on the part of some sectors, whether it is the government or the populace, nagkaroon ng realization, nagkaroon ng kamulatan. And na may mga organisasyon na pilit sumisira sa totoong demokrasya na pinapairal sa ating bansa. But I have to say it, that's not the work of the Philippine Army. I see. So yung mga allegations sila na part ito ng red tagging daw sa kanila. Paano natin i-explain po ito, sir? It has always been said na red tagging. Sa amin kasi, Action Bray, hindi kami tumitingin sa organisasyon per se. Ang tinitingnan namin kung ano ba talaga ang ginagawa ng isang organisasyon. We make the people realize what's the truth about the organization. Kaya nga, kagaya ng Bacolod incident, and these are manifestation of how this organization are behaving. Yun yung pinakapunto natin. They don't want to be red tagged, this organization, and yet there are clear examples or manifestation on their part that they are allied with the Communist Party of the Philippines or the New People's Army. So, ang sa amin lang din, sabi nga namin, activism is not a crime, but it is how we
we discharge our activities. It is how we do our things that makes us somehow critical with the standing laws of the country. So hindi yun pagiging red tag, but these are realization on the part of what they are doing vis-a-vis doon sa mga dapat na binibehave ng organization nila. Bakit nga ba talaga, sir, doon sa market mismo at sa ganito mga lugar itong flyers na ito, sir? Anong pinakatakay dito? Siyempre, kahit naman sino, actually, ang flyering, leafleting is not just it has long been a practice na actually dito nga sa Iloilo, if I can remember this early January, ang dami ring flyers coming from them, evilizing EO-70, evilizing the ECLIP, evilizing the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. And ito ay isa sa mga ginagawa nila. So on their part dyan sa what happened in Kabangkalan, yes, that could be everyone's discarded and how to show their voice or how to have their voice heard by the people. So kung yun ang intention mo, then most definitely you are to give that to where you can have the maximum audience. So yun din definitely ang ginagawa. These people are always crying foul against the government, and yet these are the primary tools also that they are using against the government. Buti nga ito, minsan leaflet at flyers lang ang nakikita natin. Sentimento ng tao. Sila nga minsan nakikipag-rally sa kalsada na wala lang minsan permiso. And that's the essence of democracy. We can share, we can air what our sentiments are, and we can share or we can voice out what we stand. For what had happened, a certain sector of the society had also voiced out, maybe critical to them, but this is still a challenge or a manifestation of how democracy works within our country or within our land. Anong grupo ng Philippine Army yun, sir? Doon sa Kabangkalan, sir? Actually, yung area na yun is being covered now by nasa ano siya kasi ng 15th IB, ang kalakihan ng Kabangkalan, and it is also covered by the 62nd IB going to the northern part. So itong mga flyers ito, kung ano man nakita nila doon, ano ba, sir, meron bang dapat na matakot ba talaga itong mga party list na ito, yung Bayan, Gabriela, Women's Party List Act, Kabataan at iba pa dahil doon, sir? Ang sa akin lang, kung wala silang ginagawa, huwag silang natakot. Kung wala silang ginagawang labag sa batas, huwag silang natakot. But if they will do something against the laws of the land, then they should expect that the full extent of law will get after them. Kagaya na nangyari doon sa Bacolod incident natin. Kasi we as the Armed Forces of the Philippines will really have to fulfill our mandate coming from the people, which is to preserve the peace and order of the whole country, or in this case, that of Negros. I see. At least nalaman natin, sir, at saka maparating din natin sa kanila na hindi sila dapat problema nito kung hindi man lang sila gumagawa ng hindi maganda against the government. Yun lang naman. Yes, and it's very clear naman. They've been there. Their organization has been here for so long. I have to go back again as a classic example of what had happened in Bacolod. They've been there for so long, maybe 20, 30 years of operation, and they have not seen any direct action from the government. Pero nung may mga time na mayroon ng paglabag sa batas, then the government really has to intervene in order for us to correct for the safety of the general people
of this country. So kung wala rin lang naman silang gawa, ang ginagawa nila ay pag-voice out lang ng kanilang mga sentimento, then and therefore they should not fear the government because the government is protecting that very right to democracy. I see. Wag lang po silang gumawa ng something bad, something illegal, not consistent with our laws. Sir, may aabangan ba tayo dito sa Negros? Again, the same sa nangyari doon sa may Bata at sa Escalante? Ang sa akin Action Bride, this is what we've always been telling, and this is the stand of the Philippine Army. We will continue to discharge our mandate coming from the people. Kung mayroon at mayroon kaming nakikita, we have to do that. Otherwise, we will be remiss of our duty, of our mandate, of our task, clearly enshrined in the Constitution. So kung kailangan naming araw-araw gagawin yon, we will do that. But how we wish that these people will have a realization as early as now that hindi dapat gumawa ng something not consistent with our standing laws, and that they can expect that they will be fully respected by the forces of the government. Sige. With that po, Sir Pancito, maraming salamat po sa time. Magandang gabi po sa inyo, Sir. Mabuhay po kayo, Sir. Maraming salamat, Action Bray, at sa lahat ng tagapakinig ng inyong istasyon. Magandang gabi po. Magandang gabi, Sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Firing Line. Sadya man amo na ning ginula kita sa coronavirus mga kaksyon. Pero may mga grupo paghihapon nga nagapatigayon sa rally protesta. Siyempre nadlock man sila sitwasyon nila. Imagine mo nga naglapta to mga litrato to, mga flyers to, kag halin sa Philippine Army yan, according sila. So muna, kabay pa nga peaceful nga patunga gyapon. Tutukan tanan mas makahalalit pag nga balatian sa palibot na ton. Ginkuan ta naman ang reaksyon ng Philippine Army para nga tapos gili ng istorya kag kabay pa nga hindi maglapot sa punto nga ti magratratanay na mamlaliwat kag may magkalatumba dira mga kaksyon. Action Firing Line. Las 8:41, dali gid lang kay gusto man kita nga makakwarta man aton sini mga utod pagiya sa legal mga kaksyon. Ikon kwarta bala naton mabudlay mapangita kwarta sa buong Action JM. Kung may kasang lihitimo nga trabaho, legal nga trabaho, mabulubudlayan ka man. Ang ibanda ganin ang opportunity ginahimo nila kuha na lang pamaligya sa illegal nga droga para maka-money. Pero ariyo pinakasimple nga buhaton mo para makakwarta ikaw nga legal gid ya. Kagway ka sa dapat nga problemahon. Mag-intra ka na sa promo ining natawag nga ACS Millones 2020 mga kaksyon sang aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi kuha ka muna sang papel kag ballpen isulat na. Magkuha lang sang papel kag isulat ang kompleto ninyo nga ngalan. Limpyo nga papel daw kwan gura daw 1/4 abi sang isa ka padra abi na. Isulat ang inyo sini nga pangalan, edad, address, contact number kag ang inyo sini nga pirma. Amo ning pinakamayda ang pirma nyo dapat parihogid sa pirma sa mga valid IDs nga ginauyatan nyo. Kaya basi magdaog bala kamo kagang pirma nga ara dira sa entry ninyo, hindi magsanto to sa ID nyo. Kanugon, basi 1 million pa lang makabi mo, hindi mo gibapuslan. Kaya basi hindi ikaw ang tag-iya. Now, ang ina nga papel mga kaksyon, isulod ina sa white legal size nga envelope, kag sulatan sang iya sining promo title sa gwa dira. Ipatinan nyo gida ACS Millones 2020 ACS ACS Millones 2020 kag of course ang ina nga papel opdan nyo gid sa mga proof of purchase nga kinahanglan kon POP POP. Anong ini? Amo ning unique toothpaste to, ang Pride detergent. Buwas ko nalawago na mga kon pila ka sachet, pila ka ml, pila ka grams king oras ta do kulabos gid. Suliton ko lang, unique toothpaste, taguan nyo na daanda, Pride detergent, pamakal na kamo, Star Wax, Floor Wax, Shell Bath Soap, Smart Dishwashing, ang White Rose kag Kojic Whitening Soap mga kaksyon. Amo ning mga
entries o kung naman yung mga products nga pwede nyo gid gamiton para maka-isa ka entry kamo. Kag ining nahimo nyo na nga entry makaksyon, pwede nyo ni i-drop diri sa aton sining station sa tanan nga mga MBC station. Pero para sa kapusan nyo diri sa Action Radio Bacolod, ari kami diri nahimotang sa 4th floor sang Wilros Building sa kilid kami sang Locsin, Burgos Street, mga kaksyon. Ang pinaka-particular nga place nga pwede nyo gid makitaan gilayon ang Action Radio atubang kami sang emergency sang Regional Hospital kon na Corazon, Locsin, Montelibano Regional Memorial Regional Hospital. Pag-abot nyo din, balon din ang Action Radio, araw babaw sa kalang muda. Ayos, sige. Pa-plastar tanilo at buwas king oras ko sa nambal ko na medyo ginilagas-lagas ko lang. Buwan nga ton sa niya programa mo. More kita sa news and information than to chika-chika nga waisang kapuslanan, mga kaksyon. Pagbalik ko, may mga balita pa ta. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamatian lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:50. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad baka aksyon, ginadulong gid sa aton sa material ng aton sa nga pagpangalagad sa Santon Plus Herbal Soap naman ya. Para pampakinis ang inyo sining panit, padula, katol, kag baho, kaspa, kag iban pa. Santon Plus Herbal Soap makaksyon ang nagakadapat dira. And balanyos naman sa lawas naton, ining pananakit sa kalawasan, butod, panuhot, pananakit sa likod, hawak, tuhod, mag-Santon Plus Herbal Oil naman iya. Amaning balanyos nga manami gid mga kaksyon, ano? Sa mga texters naton, pasensya gid di ko gid mabasang iban kabay pa nga nahangpan yung akon sini nga sitwasyon. Dali gid lang. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is brighter than tomorrow. Try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. You Ikaw na ginapamatian na moon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon sa mga nagakatabo sa bang palibot, disaster, ang mga aksidente sa Australia to padayon ganagyapon tong Bus 5 ang paghugpaas ang helicopter yan ni ginasakyan ni Kobe Bryant kag sining mga sining anak kag mga kopod na ang mga linog to sa may Jamaica sa Turkey kag nabatyagan man sa Amerika ang paglupok sang bulkan o kon eruption sang bulkan Taal, mga linog diri sa aton. Ay kadamo lang sa kakatabo sa sinimateriyon makaksyon. So magpangamuyo gid kita, no? Magpangamuyo gid kita sa tanan nga mga tiniyon. Way na gid ta sang iban pa nga dangpan. Ang pagpangamuyo na gid lamang mga kaksyon. Ano na ginang dangpan para maging sigurado nga aton sini kabuhi sining kalibutan. That's why ngiti kining MERS-CoV ining coronavirus nga ini nag-positive kita isa diri sa Pilipinas. Tabay pa nga hindi na ni madugangan pa kag ang the rest yang under observation sa gihapon kabay pa nga mangin negative ini sila na. Para din ita mabalaka pa. Sa panic buying pa lang subong sang face mask ko. Hindi mo na mahangpan ang publiko diri sa Bacolod. So, pangamuyo lang gid, ano? Ang aton sinipoy dihimuon sa matagadlaw nga tanan. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Oh Lord, we need your mercy and we need your grace today. Hear us as we pray. Pwede kita sa iyo pang oras makaksyon sa aton sining pagpangalagad.
Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Shinuna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Backup man Action JM Baikin. Sa News Center, we have Action Eden Naboso. Standby karon sa Action 9 Patrola with Action Eric Magbanwa. Kag dili naman natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mawang Japon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Worship the Lord. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.